Ang pagkabanaw ni Jesus sa tapos siya nalansang sa cross, sa Kalbaryo, isa kadako nga pagpasalig o kon assurance nga ang mga nagakalamatay dira kay Kristo mabanaw, may pagkabanaw. Kag kun kita buhi pa sa pagbalik sa aton Ginoo sa ikaduha nga pagbalik, kita pagasabmiton o pod sa ila nga mga nagkalabanaw kag magasugata kita sa Ginoo dira sa kawaan kag magaupod kita sa iya sa wala na sang katapusan. Ang pagtuon subong simanal nga paghusisa, pag-review o kon pagtuon sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sini nga Ilonggo version sang aton nga pagtuon sang aton eskwela sa Batika. Kag ari ang duwa nakon ka mga bisita, sila tanan mga kauturan aton mga haligi diri sa aton iglesia diri sa CPAC. Ang una nakon pakilala sa inyo, siya ang aton nga church o kon senior church pastor naton diri sa iglesia diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Ang adlaw man, Pastor, kaupod sa aton mga viewers kay nagasunod sa sini nga programa. Kay isa kadako ang kadungdanan kay pribilehiyo na may kaupod naman liwat nimo sa pagtuon sa sini nga leksyon. Yes, Pastor, thank you gid sa imo nga pagbaton sini nga invitasyon. Ay kadwa na akong nga pakilala sa inyo. Siya naman ang aton nga associate church pastor diri sa CPAC. At the same time, siya sang aton manunodlo sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Maniloyd Sarsosa. Pastor, mayong adlaw sa imo. Pastor, mayong adlaw. Kag salamat liwat sa imo pag-imbita sa akon. Kag sa tanan nga nagapamati, kag subaybay sa sining nga programa kabayan ang Ginoo mangin. Upod sa ato sa pagtuon sa iyang puli. Yes, mga kauturan, expect nga ang mga manamigid pinagi sa bulig sa balad ng Espiritu magagawa sining aton leksyon 8 para sa Nobyembre 12 tubtob Nobyembre 19, the New Testament Hope. Apang sa hindi pa, ako na i-acknowledge kag pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors nga amo ang naghatag duang sining aton nga ministry diri sa CPAC mga kauturan. Si ang mag-asawa nga Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, John Luciano Jr. and Goldie Jolegi, Mark and Merel Mendoza. Ang mga magulutod nga Jenna Federo Ilumar kag Sir Alex Federo kag ang mga magulutod Marlene Jimmy and Annie Litrino. Kabay pa ngang Diyos magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Aton na naiduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon. Ini amon ginapasalamatan sa imo, amon Ginoo nga magapamati kag magabulig sa amon sa sinig nga tiyon sa pagsaysay, pagtungkad, kag paghibalo sining leksyon sa sining nga simana. Salamat ngay mo ginsabat amon pangamuyo pinagi sa balan nga espiritu amon gid mahangpan ang kaidalman sining nga leksyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Pastor Manny sa pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto makita sa libro sang Juan, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11. Kag amoy ning ginsiling. Kag ang
panaksi amo ini nga ang Dios naghatag sa aton sing kabuhi nga walay katapusan kag ining kabuhi yara sa iya anak. Pastor, Manny and Pastor Delbert, the New Testament hope. Ato na balaan nga ang balaan nga espiritu ang balaan, ang bagong tugon, amo ang fulfillment, amo ang ang pag what is fulfillment sa Ilonggo, ang katumana. Thank you, good. Sang daan nga tugon, daan nga testamento. So, the New Testament is the fulfillment of the Old Testament. Labi na gid sa mga handom sa mga propeta kag sa mga patriarchs nga may ara nga Mesiyas nga magaluwa sa ila sa mga ilang kaperdian kag sa ilang mga kalalatan, sa ilang mga kasakitan nga naagom sa mga iban nga mga kamot, iban nga mga nasyon. The birth of the Messiah. Ang atong leksyon amo ni siya. Ang bagong tugon, ang paglaom sa bagong tugon. Nga teatro ni balan ngay ng Mesiya nga ginapaabot sang daan nga katipan na tao sa New Testament. Yung that was Jesus Christ. So karon ang mga disipulos naman ang ilang nga mga paglaom ara naman kay Kristo. And that's correct. Yes, sir. May dugang kas. Oo, pastor, kay importante gid naton nga maintindihan ini nga paglaom nga na-fulfill sa New Testament kay kung sala ang aton nga paghangop sini, Yeah. ang aton nga pag-intindi sa aton nga kaugalingon, sa aton nga kabuhi, maglain man. So importante gid nga matunan naton kung diin bilan na pundar ang aton nga paglaom kay kung sa iban pa ning mga bagay na pundar, lain ang aton paglantaw Yes. sa aton kaugalingon kag sa Alright. palibot naton mo. Oh, kag di wala gid pulos ang aton nga pag-alagad sa iya. Exacto, Pastor. Pastor Delbert. Ini nga paglaong pastor na sintro sa kay Ginoong Hesus. Yes. Kag ang mga katawhan gikan sa daan nga testamento ila paglaom ara man kay Ginoong Hesus. Ang aton nga paglaom digto man gyapon na sintro Yeah. sa kay Ginoong. Kag bisan karon. Yes. Okay. Sa aton nga Sunday nga leksyon, Pastor Delbert, ikaw ko nunahon. Yeah. Ano ang hope beyond this life? Kaya ang mga Romanhon, ang mga iban nga mga katawan, ang mga Romanhon niya may maxim sila, may hulubaton bala sila nga eat today, enjoy life today, for tomorrow you will die. Sa aton pa, enjoy ka kay buwas patay ka, after sa kamatayon, wala na. Yes. Ano ni Pastor Delbert ang contradiction o kung ang ginhimo ni Pablo nga ini nga klase sang huna-una mabaliskad. Mabaliskad. Okay. Kay ang atong kalibutan karon pastor kag suno sa ideya nga gipresentar sa atong leksyon. Kay nga kung kaisa ang kabuhi naton mabudlay kag ang napatuhuyan sang aton nga hunahuna kag pagpangabuhi mismo ara sa kabudlayan daw wala sang kahulugan ang aton kabuhi. Gani siling nila nyati ano pang pulos ang kabuhi kung mapatay man lang ta. Or else panginmuslan na lang naton. Realisasyon naton nga pagrealisar naton nga nabuhi lang tagali para mapatay. So siling ni Pablo actually ina nga ideya gingamit man ni Pablo Siling niya ang isa lang gikapunto nakita ko sa kay Pablo sa iyang argumento nga napasad sa kay Kristo. Kung si Kristo wala na banhaw, ang aton pagtuo wala sing kapuslanan. Ang aton pag-alagad, ang aton pagpangwali, di ta matuod ng saksi. Kung si Ginoong Hesus wala na banhaw. Wala na banhaw. Kay siling niya kung waay na banhaw si Ginoong Hesus, amo na siling niya makaon ta kag mag-inom kay pagkabuas mamatay ta, wala na. Yeah. Pero siling ni Pablo kay si Kristo na banhaw. Nabanhaw siya, wala siya ginliton or hindi siya isa ka konsepto, hindi siya isa ka espiritu nga wala sang lawas. Nabanhaw siya, gintuslok siya sa kilid, ginhakos siya, nanunog ba siya sa isda. Kag iya pagkabanhaw matuod nga pagkabanhaw. Yeah. Physical nga pagkabanhaw. Yes, Pastor Manny. Ari ang nakita ko di pastor sa aton nga lesson nga salamat dito ko sa Ginoo nga bisan tuod ang nagsulat bala sang New Testament kay ini sila mga kuan nimo mga na-influensyahan sang Grigo. Greek ang isulat pastor mo. Yeah. Pero gapasalamat ko sa Ginoo nga wala nila gingamit ang
theory or ang pag-intindi sa mga Grigo, kag mga Greek sa ilang nga pag-intindi sang kabuhi. Kay ang aton nga sa Sunday is beyond this life. So sa ilang nga pag-intindi lain pastor. Lain pastor nga kung ikaw kuno mapatay may aragli isa ka something. Amo nang iya ka mga Grigo mo. Nga may isa ka bagay nga buhi ya. Pero nagpasalamat gid ako nga bisan tuod nga ginsulat nila sa Grigo, wala sila gingamit inang concept nga Greek kundi ginsubay gid nila kung anong ginhambal sa Bible. Kag ang punto gid diri sa Sunday pastor nakita ko nga ang kabuhi nga walay katapusan na sentro gid sa gisiling ni Pastor Delbert na sentro gid kay Kristo relational pastor ang kabuhi nga walay katapusan no. Correct. So kung hindi na nato maintindihan amo na nga gisiling ni Pastor Delbert makaunon ta kay ti wala naman pulos Wala naman pulos. ang aton kabuhi. Pero kung maintindihan ta nga ang kabuhi gid isang tawo sentro kagin pundar sa kay Kristo. Kag kung natun-an naton sa Biblia nga si Kristo na banhaw man, makasiling gid kita nga kung akon nga kabuhi ara kay Kristo, there is hope nga ako man banhawon niya. So may reason, may paglaom bisan sa aton nga kaimtangan subong. Yes. Kag isa pagid kanami Pastor Manny sa imong nga punto Pastor Delbert. Ang isa pagid nga ako nakita nga si Pablo nag-emphasize nga ang aton nga kabuhi hindi lang ang importante gali ang even beyond. Oo. Ang saluyos ang mga Grigo, ang mga Romano niya, ang importante ang present mo. Kay ti pagkapataya hambal nila way na iya. Oo, way ka na iya. Oo. Pero ang dira gali ang Kristiyano ng Biblia nagambal nga importante ang beyond the death. Right. Oo. Saluyos ang kamatayon nga amo ang atong dapat preparahan. And then ang atong leksyon nagambal, si Pablo nagambal nga ara atong paglaom kay Kristo. Kay kun wala siya na banaw, ti pareho man eh. Nga pareho lang ta manok, pareho tong ido, nga mapatay, lubong, wala na dayon. But there is, I think, ang pinaka-importante gid ang saluyo sang kamatayon with Jesus Christ. Pastor Manny, I will come again. Namin eh. Yeah. Dugay na ni nga ginsaad sa Ginoo. Pero wala agyapon. Ang pamangkot, how can we apply that promise of God, I will come again in our present life? Oo, kay sa totoo ang hambal mo pastor nga do medyo ang tao subong nagaduda na kung ining promisa matuod kiti kay do dugay na nga gin mensahe ni. Pero kung tawon tabla pastor, ang word lang I will. I will. Hindi na siya word nga I might mo lain ang I might mo nga basi. Pero ang word nga will kung puusan talang ginabot sing ganun. Sigurado gid kag sure gid ang Ginoo sa iya ginambal. Yeah. Kag kung atong basahon sa atong leksyon nga sa atong pag-intindi siguro ang delay sa Ginoo. Hindi ta maintindihan abi mo kay ang aton nga time. Yeah. Limited aton nga time pastor mo. Ang atong time mo lang gid nimo ang Ginoo ya labaw si sa time mo. Hindi natin mapaktan kung anong delay sa iya, kung ano ang insakto nga panahon. Pero kabalokid kita ya, halin sa istorya sa iya nga kabuhi, nga even gani yung pag-abot diri sa kalibutan bilang savior naton, on time ang Ginoo. On time bidyang Ginoo ya, lantaw mo sa propesiya sa Daniel. On time. So kung ang Ginoo on time, duwa-duwahan bala naton ang iya nga ikaduha nga pagbalik nga hindi siya on time. Kanami Pastor Manny, kanami kita yung punto. Nga magduwa-duwa kita. Oo. Nga mataan kita nga kadugay na sinambal wali mabalik way magyapon na subo. Palamana na lang kabataan ko, nagpalangapo na lang ko. Wala gyapon nakabot ang Ginoo. Yes, Pastor Delbert. How long is long? How long is how long? Amo na yung punto man pamangkot. Nga kung pastor sa sining obserbasyon na kon diri ginsaad sang Ginoo balik siya para sa 1 kapitulo 14 and then memorize naton nakahatag sa aton motivasyon kasi adlaw sa pagpadayon sa atong kabuhi. Pero may ara bala delay. Di naton ginbase ang delay. Di naton ginbase ang delay kay siling man gani sa Matthew 24:36 wala sang nakabalo. So paano naton ma-measure nga paano naton masiling ang Dios nga ulihi ka na dilatar ka na kay way ka man sang ginsaad nga oras nga amo na kana basta ang iya lang ginsaad it is not when but he will. Ang iya kabubuton siya magabalik. Kagusto ko tong punto ni Pastor Manny nga kitaya ang limitado. Ang Diyos hindi limitado. So hindi kita makasiling may delay siguro ang ato niya kaugalingon nga
pagtratar sang panahon ang may kinahanglan tulidon sa Yes. Kanami, Pastor, ang isa pa gid nga ako nakita man, nga hindi kita makasiling nga delay, kay wala siya naghambal mo. Makamay tadi ko naghambal sa buwas. Kag wala sa kabot buwas, di masiling ta dilatar ka. Pero kay wala siya sa specify nga time, ang iya lang hambal nga mabalik ko. Pero wala siya nangambal, so amo ni nga adlaw, amo ni nga tuig. Hindi kita, Pastor, maka-blame, kag hindi kita makabasol, kag makabutang gid bala sang husto nga huna-huna nga dilatar na ang Ginoo, hindi. Nga. Kag isa pa gid sa aton niya, may gani kay way pakabalik ang Ginoo. Tagabot sansa. Siling ni Pedro, ikaw dang Pedro 3:9. Nga ang Ginoo wala hindi gid niya maldilantar sa iya nga saad. Pero ang gusto niya nga tanan gid makaagom. So ang iban nga wala pa naka hinulsol, may opportunity pa. And then mga kulturan, ikaw ako, at least kung nagabot ng Ginoo kagapon, hindi kita no? And that's correct. Yes, I will raise him up. Pastor Delbert, ano ang punto diri? Ini siya nagikan sa 1 Kapitulo 20 sa Kapitulo 6. Ginsuguran ni siya sang si Ginoong Hesus pakaon sa mga 5,000 mga tao. Kag ini nga mga tao nagasugod sa pagsunod sa kay Ginoong Hesus bisan patrusahon nila si Ginoong Hesus nga himuon nga hari. So si Ginoong Hesus na lang pagkabalo nila upod sa mga disipulos, si Ginoong Hesus na lang ngita sang pamaagi nga makaikyas siya. Pagkatapos pagkasunod nga adlaw, ara naman sila. Nagsunod na si Ginoong Hesus. That's why sila ni Ginoong Hesus nagsunod kamo hindi kay nga magtuo o kung mamati sa akong, kundi sa mga tinapay. And then, pagkasunod nila si Ginoong Hesus ato nasa pangita nila si Ginoong Hesus, nakikitaan nila dito sa Capernaum kag dito si Ginoong Hesus gawali or gapanudlo. Panudlo ito ni Ginoong Hesus isa sa mga ako nadiperahan diri sa bersikulo 39 kag sa kapitulo bersikulo 34 two times sila ni Ginoong Hesus nya sa ulihing adlaw banhawon ko siya or mabanhaw ko sa ila. So paangot ni Ginoong Hesus ang iya kaugalingon sa pagkabanhaw. Yeah. Nga hindi ka mo magproblema, hindi ka mo mag-worry. Nga bisan hindi ka mo kakaon. Kakon magpahuway ka mo, batay ka mo. Don't worry. Ako magabangon sa inyo. Yeah, Pastor Manny. Again, Pastor, makita ko diri ang word nga will. I will. Buting ganun, may promisa. Gini nga word yan nga, himuon ko gini sa imo. Kag bala, Pastor, sa akong paglantaw, hindi niya coincidence. Nga ang Ginoo naghambal nga ako ang tinapay ng word nga I am bala, Pastor. Nagaano na siya, nagapakita lang nga si Kristo sa una, the same hasta subong. Ang istorya diri nanungot sa tinapay gin pakaon ni Moses sa sini sang Ginoo dito si Moses na pakaon sa inyo. Ako to ako to ang tinapay ng word nga I am amo to ang ginpakilala sang Ginoo kay Moses kung sino siya. I am the bread of life. Ang nakuan ko pagid la, Pastor, ang bread of life nga si Kristo na tawo sa Bethlehem. Ang word nga Bethlehem, house of bread. Yes. Hindi na coincidence nga ang Bethlehem, house of bread. Ang tinapay nga buhi. Ara dira ginhimo sa Bethlehem. Kag ang word of Sir Pastor nga I will raise him up. Do ano ni siya? Amo ni siyang nami nga gamiton nga teksto to emphasize sa kahimtang sang kamatayo, sang tawo nga mapatay. Kaya ang tawo iban kapati nga kung ikaw mapatay, kag maayo ka nga tawo, diretso ka sa langit. Yep. Tapos kung hindi ka maayo nga tawo, diretso sa impierno. Kaya pamangkot nga ang kinahanglan ni Kristo, banawon ka kung diretso ka na dito. Ako na to. So buting ganon ini nga teksto naghambal nga kung mapatay kita, ari kita diri. Amo na gani sila ang sinisang iban nga tawo nga kung mapatay ka, doga katulog ka, wala ka batya kung lawig dito nga panahon ang nililigad. Pero pag abot sa Ginoo, ina nga panahon, banawon ka, hindi ka tuhalin sa langit, kundi alin ka di sa duta. Pag banaw mo, daw nagpiyong lang mata mo nga, grabe ka, doon kadali lang sa inyo pag abot sa Ginoo. Kaya amo na, wala kita sang time, wala iyang aton espiritu, nagalagaw-lagaw dito, nagatulok nga, oy, gano'n ka muda, o kaglukon ta ka.
ini nagapabalo lang pastor nga kung mapatay kita, pinaagi lang kay Kristo, kita makabalik, maka-experience sa kabuhi. Kaya hindi lamang kabuhi ni, kundi kabuhi nga walay katapusan. Yes, kanami Pastor Manny. Kag isa pagid man nga ako ni dugangan akon. Ang si Kristo nagambal, ako magabanhaw sa ila or sa inyo. Kay iya man ginrebatol ang konsepto sa mga Griko kag sa mga Romano nga kun ang tao mapatay. Ang iyang kalag hindi iya mapatay ang unod lang, ang lawas lang kagato magabalik sa Ginoo. Ti siling ya pagbalik sang Ginoo kay gapati man sila nga Ginoo mabalik updon sa Ginoo atong kalag nga atong nagsaka sa langit. Hindi na kiti ang siling sa Ginoo. Ako banhawon na kon sila. In other words, klaro sa Biblia nga ang tao mapatay nagkakatulog dira sa duta. Kag ti sa ligan ng mga leksyon ang lingwahe sa Ginoo sang kamatayon katulogon mo. Correct. Pastor Manny sa aton nga Wednesday at the sound of the trumpet. Ari, amo nito ginambal mo pastor nga. Amo ginambal mo nga may mga tao nga nagapati nga pag-abot ni Kristo dalaw niyo tong mga kalag. Mga kalag, oh. Pero dapat naton intindihon kung anong kalag. Mm. Kung magbalik kita sa original gid nga definition silang kalag, ara na Genesis nga ang kalag kung ano siya gali kombinasyon na sa si pastor sang duta kag sa gininhawa sa Ginoo. Nahimo siya dan kay siba, iba nga buhi nga kalag. So kung magsiling kita gali pastor kalag, kita mo niyo kalag kita. Kalag kita, buhi nga kalag. Hindi atong isa ka bagay nga magwa sa aton nga maglupad-lupad. Nga mo nang kalag hindi na kalag pastor. Oh, so dapat intindihon naton kung ano ang kalag. Kag diri aton makitaan nga ang purpose to nga pag-abot sang Ginoo nga banhawon ang mga katawan. Bango kuan sa Tesalonica kay mga Tesalonian sila sa aton nga leksyon. Yeah. Ang ilang nga pag-intindi kung mapatay ka wala ka na gid Huwag sa paglaom. Huwag ka na gid paglaom. Kag siguro pagsulat ni Pablo sa ila dako ni nga kalipay pastor mo kay grabe ka subo nila mo ginaptipigan nila tong ilang nga mga hindi lang mo tayong patay. Hindi lang ko mapatay kay way na ko paglaom. Wala mo paglaom. Pero ang mensahe nga ginhatag ni Pablo sa ila dako ni nga impact na pastor nga actually you will not lose anything. Kay Kristo ara tanan. Kung gasalig kita sa Ginoo sa pagtunog sang trumpita. Grabe pit pastor wa siya nagambal nga pito or trumpita Trumpita. niya. Yeah. Tanan gid makabati mo. Oh, kag ang tanan nga makabati iya nga pagabanhawon. Kag ato ang kayang iban gambal bla pastor. Kung mag-abot ang Ginoo, swerte ya sang buhi. Ate ang pataya daw kan kamo do nabiyaan ka mo. Why kamo Kailo na kamo. Kailo kamo kay napatay. Pero very beautiful picture Yes. pastor nga pag-abot sa Ginoo ya tanan nga nagasalig sa iya patay ka man or buhi. Dungan kita nga makita siya mo. Yeah. Abang Bible nga bal all eyes shall see him tanong Yes. tanan nga makakita. Pero ang hindi makita pastor ka panagutos laya sa pan mo. Sa mga mga bato, mga buo. Pero sinising Ginoo tanan nga makakita and he's referring to pastor sa buhi. Sa mga patay. Banang mo gising Ginoo. Yes, and that's correct. Pero ang punto dira, ang mga patay dira kay Kristo. Amo nang kuha ni Pablo. Hindi kay ang tanan nga patay. Correct. Oh, only those who died in Christ. Yes, Pastor Bert. Sa Tesalonica pastor si Pablo no klaro siling niya sa bersikulo 13 apang buot kami mga kauturan nga makahibalo kamo nahanungod sa mga nagakatulog ang lingwahe ning ginhambal katulog agud nga indi kamo kasubong sa iban nga walay paglaom kasubong sa ginhambal Mga Tesalonica. Taga Tesalonica nga way na gid pagkatapos nga mga mapatay sa liwat sa sini nga mga dinalan si Pablo ginangklay naman ginpasa di gyapon didto sa kay Kristo nya kay sanglit nagatuo kita nga si Kristo napatay kag nabanhaw subong man paagi sa kay Jesus ang mga nagakatulog dalhon sang Dios kaupod niya Yes. dalhon pa niya hindi kay ato natudaan Gindala no? Wala yung gindala. Oo, Lain pa. dalhon pa Kwaon pa kidalo. dalhon pa kay siling sang bersikulo 16 magkunsad pa siya kay dalhon pa niya Yeah. sa sining nga mga Yeah. dinalan. Kag isa pagid nga ang trumpita. Sakto to Pastor Manny. Kaya ang trumpita sa una nga panahon amo ang pinakatunog nga instrumento. Wala na sang pinakatunog pa trumpita. Bisan nga ni ang bell ang pag kuan mo siling gana hindi pa ang trumpita gi amo gina. Kay ti amo nang ilang ginagamit sa mga patagawayan to command the soldiers nga pila ka milya, pila ka kilometro malabot pa sang tingog sang trumpita.
So, ang isa ka dira ka punto nga, once the trumpet will sound, once ang trumpet ganiya, ang tanan ma-alert gid mo. Oo, nga ang nagtunog ang trumpeta, what's the meaning? Advance bala o con retreat. So, amo man ni. Diri sa Bacolod, may maskara. Dayon, kadlagko na sa mga boxes sa mga sound bala. Nga kung mag-aagi ka dra, daw makuha ang tutuli mo. Gawiyog ang duta. Ina ganiya, boxes pa lang na sa maskara. How much more kung ang trumpita sa mga angels amo ang magtingog, mabuka gidyan duta ya tayo kinang duta, and that's correct. So amo ni ang sad sa Ginoo nga at the sound sa tunog sang trumpita kag sang budyong sa mga manugtungda sang Dios, mauna banaw ang napatay dira kay Kristo. Pastor Delbert, everlasting encounter. Naghambal diri about mystery. Ano ganing mystery sa Ilonggo? Tinago. Tinago Nga mga butang. Ano ni ang mystery nga ginahambal diri sa aton leksyon sa Webes, the everlasting encounter? May mga grupo or may mga pagtulunan, Pastor, nga sila nila ang mystery nga ginahambal or ang katingalahan nga ginahambal ni Pablo dari or ang tinago ang sekreto ginahambal ni Pablo dari sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 nahanungod ini siya sa sekreto nga pagpangliton. Gikan diri pakadto didto sa kundiin litunon kita and then pagliton kuno sang iglesia. So kag may mga palagwaon or may mga movies kita na hanungod sina kasangay sa mga Left Behind series siguro nga naga-promote sa sini nga mga konsepto. Pero sa akon paglantaw sa mga dinala ni Pablo dari sa Corinto, Pastor, ini siya nagakahanungod sa pagliton gikan sa aton pagkamadinulunton pakadto sa pagkadi madinulunton. Kay ining madinulunton pagasukluban sang pagkamadi madinulunton. Kag ining mamalatyon siling ni Pablo pagasukluban sang pagka di mamalatyon. So amo na yang para sa akon ang misteryo da nga ang aton kag isa man kanami nga paglaom kay kung diri may high blood pressure ta. Kuhaon na sa aton sa Ginoo. And that's correct. Yes, Pastor Manny. Ang nakita ko di, Pastor, about everlasting encounter. Nga, ini nga encounter, ma-experience siya nga subong. Kaya bisa daw ang ato nga pag-intindi sa kaluwasan, eternal life. Daw, ato pa sa malayo nga mga panahon. Pero actually, ang atong eleksyon naghambal nga, you can experience eternal life Right now. Nga ang transformation, nga experience niya, of course, this one is the physical transformation, isang lawas natin. Pero importante pala, Pastor, before sa physical transformation, ang karakter nato na transform na. Kaya ang pag-abot ng Ginoo, hindi bala ang karakter ang i-transform sa Ginoo, ang lawas lang. Subot nga nang subong pa lang, ato na nga i-feel nga, eternal life is here. And you know, ang plano sa Ginoo, the moment you accept Him, He give us the power to become His children. Nga, ikaw na kita sa Ginoo, in the quest of transformation, aragin ang Ginoo, He will help us. He will guide us. Kag final fulfillment na ni Pastor. Yes. Nga, baguon kita sa Ginoo, pares na sa iya. Ang lawas naton, Pastor, laini mo. Di ba, kung kita ko ng Ginoo, subong, hara. Sini sa Bible, God is like a consuming fire. Sunog tanin mo, kung harap sa presensya sa Ginoo. Sunog kita. We need a changed body. Amo pa sinising ako nga friend bilang nga pastor. Sabi nga sa panahon ni Noe, ginaang pagtindot sa kalibutan, aning anaw. Sila nga, sino ang nakasurvive? Why labot sa utso? Hindi ko, sino ang survive man? Sila nga ang nakasurvive? Sea creatures. Wala pa tayo sea creatures? Sea creatures. Di sila nga, di mag-abot yang Ginoo, sunod niya nga pag-abot kalayo ang gamitin sa Ginoo. Sino ang makasurvive? Wala na gid. Why na gid? Mera, children of light. Children of light. So dapat we are children of, we become children of fire. Yes. Kay God is a consuming fire. Yes, and that's correct. Kanami mga punto. Yes, and that's it. Kag isa pagid, no, before we will wind up our study, atong discussion, isa pagid diri nga sa imo ginambal kay na ginguba ni Kristo ani Pablo ang ideya, ang konsepto sang secret rapture. Right. Oo. Nga may nagagaling, ang isa kwaon, ang isa bilin. Ang iba, gadrive, gadlagan lang ang sakyanan, why na driver. Kaya ito na. But ang punto diri nga, the idea that in the twinkling of an eye, at the last trump, that's it. Yes. Mga kauturan,
Wala gid guro namon matag ang ang inyo gitanan nga ginapangayo. Pero kami nagapati nga ang pinaka nami the best amon na athag na patag na palinton sa inyo sining amon discussion. Ako na lang pangayuan si Pastor Delbert ang iya last take, iya last word, and then eventually si Pastor Manny. Kanami pastor sa atong leksyon nga may paglaom kita sa piyak sang atong mga kabudlayan kag bisan pa sa piyak sang aton kamatayon. Kag ang kamatayon para sa mga matutom kag mga matarong hindi madugay. Isa lang ka pagpamisok sa mata. Pagkatapos na makita ta na si Ginoong Hesus. Kag sa punto man ni Pastor Manny kagina nga ang ining eksperyensya pwede na naton sugdan. Yes, Pastor Manny. Ang masiling ko diri pastor nga tan kita maka-experience sa kamatayon. Pero kung ara kita sa kay Kristo, ang kamatayon kabuhi. Amen. Kay nga si Kristo kabuhi mo kung ara si Kristo sa imo sa imo kasing-kasing ka kinabuhi, wala kita sing madlukan. Kay ang paglaom nga kabuhi nga walay katapusan sa gising ni pastor. Ara na karon experience anda na subong kung batunon naton si Kristo sa Amen. Mga kauturan, ang atong leksyon sa sininga simana, the New Testament hope, ang paglaom, dira sa bagong tugon, bagong testamento, ngayon nga paglaom mo si Kristo. Gani, hindi kita dapat mag-worry, hindi kita dapat magkalangkag. Kay kung ara kita kay Kristo, bisan mapatay kita. Tugutan kita sa Ginoong mapatay kita. Ara ang paglaom, nga biyan sinang kamatayon, siling ni Kristo, I will come again. I will raise you from your sleep, and then you will go at the trumpet, at the sound of the trumpet. Tanan nga nagkalamatay, upod naton kung buhay pa kita, all of us, submiton, pasaka upod sa iya, and that's the best thing that will happen to us. Ang Ginoo magapakamayo sa aton. Pastor Delbert, i-close naton sa pangamoyo. Matinatapon kag dalang panamon nga Ginoo. Salamat sa imong mga saan. Kag salamat o Ginoo nga ikaw nagapanghikot na sa amon sa pagkakaroon kag iniimo ginpatud sa amon nimo sa amon nga kun ara lamang sa amon ang imo anak kami magakabuhi nga walay katapusan. O Ginoo patigayon na ini sa amon kag lituna kami karon sa amon kinaiya agud sa sadtong adlaw ikaw magliton sa amon gikan sa amon pagkamamalatyon pakadto sa pagkadi pamalatyon. Ini among ginatugyan kag napasalamatan sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.